Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Martes pitsa 2 na bulan sang Agosto tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magaduluong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Mayor Albi nagpangabay sa sanggunian panglunsod, hatagan siya sang otoridad para magnegosyar sa mga private hospital sa pagpatuman sang backchip. Pagpanglutang kag paglagas sa isa ka di pasahe nga boss, mahimo tripping lamang suno sa kapulisan. Special non-working day gindeklarar sa Kabankalan subong nga adlaw kadungan sang Charter Day celebration. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. Nagdeklarar sang napulo kaadlaw nga national mourning si Presidente Bongbong Marcos Jr. matapos nagtaliwan siya na Presidente Fidel Valdez Ramos. Base sa Proclamation number 33 Series of 2022, magaumpisa ang national mourning sugod sa adlaw sang ginanunsyo sang pamilya Ramos ang pagtaliwan sang anay presidente. Adlaw sang Domingo, Hulyo 31, nagtaliwan si Ramos bangod sa komplikasyon sa COVID-19. Naibalan base sa Charter 1 sang Akta Republika numero 8491 o kung Flag and Heraldic Code of the Philippines, ang hayahay sang Pilipinas ang dapat i-half-mast sa mga tanan nga mga building kag lugar kundiin may hayahay. Mayo ni nga pagrespeto sa nagtaliwan nga presidente. Bisa na lang pagdumduman sang iya mga binuhatan sang tion nga ini siya nagpungko bilang pinakataas nga leader sang pungsod Pilipinas. 94 anyos man ang edad ni anay Presidente Fidel Valdez Ramos. Isa ini siya sang gintawag baganihan sadtong People Revolution. Halin sa pagpangalagad sa iya pakaduha nga nay diktador nga Presidente Ferdinand Erdelin Marcos, nagsaylo siya sa iya suporta sa pumuluyo. Amo atong gilatawag People Power Revolution. Sang uli, ginkwa siya bilang isa man kamataas nga leader kag community ni Presidente Corazon Aquino. Ang pipila kadalagko nga mga political party ang gintukod isa na dire. Si anay Presidente Fidel Valdez Ramos, gintukod niya ang lakas. Christian Muslim Democrats. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:06. Mabalik ako pagkatapos sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan,
Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na, madmad na, bugtaw ron, kadasig sang inadlaw. Sos, nagliga to na Hulyo pa man, subong pitsa 2 na sa bulan sang Agosto. Bangod bulan sang Agosto, ang Aksyon Radio magahatag sa inyo sang liwat naman kalingawan. Kalingawan niyang wala ka pirdihon, daog ka lang pirme, dakop ka daog ka rolita promo sang Aksyon Radio Bacolod. Iarang kahon tana karon dugay-dugay. Samtang panilagan tanay ang syudad sang Bacolod. Kamusta? Mabulubugnaw ang panahon, nag-iskirda na ang bagyo, apang nagapabilin nga maulanon bangod sang habagat. Kamustang aton mga utod, mga driver naton, may ara naman rollback sa presyo sang gatong pero may pagtaas naman sa gasolina nga 75 sentimos. Kamusta ang biyahe? Kamusta mga merkado? Kamusta na ang palibot sang siyudad sa Bacolod sa takna las 4:19? Aber, observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Sa gihapon, opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Kay Lendros Benedicto, good morning. Gamonitor sa Kalong-Kalong Zone 1. Kay Jure Montiliano, watching from Barangay Vista Alegre. Taga Vista Alegre da, good morning. Kay Milili Oligo. Kay Miri Joy Victoriano Flores Makawili, good morning. Patamyaw sila ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Carulan, Kabangkalan City. Subong man, tamyaw si Ma'am Vanessa Star kag Doc Mat Mayo, Jinke di Alagdo, Noel Amar kag Alex Muntisa, siling ni Milili Oligo. Kay Romeng Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, Gamonitor man. Si Angela Gayondato Castillo, good morning. Sa bata ya kuno, sa Birot Libanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno, John Castillo. Sa EE Company sa Batangas, taga Bangga Tutong Barangay Pilisa, good morning man. May lang nga pagmonitor. Sige may lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kag kaagahon. Balikan ta kung nakastambay na
ang aton patrol sa sini nga mga tinion. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Fred, good morning. Sining kaagahon ng patrol ari naman diri sa area sa dalan sang Burgos. Makitanta no ang pila naton nga mga kauturan ang nag-amat-amat na aksyon na Fred sa pagpadulong sa tagsa ka mga merkado sakay aksyon na Fred sa tagsa ka mga salakyan di pasahe ang iban halin sa area sang home site ang iban going pa lang sa area sang San Pepe halin sila sa downtown nga nag-amat-amat naman sa pagpadulong diri sa Burgos Public Market Action na Fred. Dahil iban na siyempre amat-amat naman sa pag-cluster sang ila sini nga mga baligya. Subong kagahon nalabyan naman ni aksyon na Fred no way pa na islan ining mga tag bala o kung mga price o kung presyo sang pila ka mga presyo sang gatong kay expect kita alas sa 12 ka gabi o kay na dapat mag-inaisla na pero pasi maguro adlaw guro ni aksyon na Fred pasi maisla na no ang presyo sa gatong sa diesel medyo nagnubo o galing kay nagsaka gali sa gasolina so mo ni aksyon na Fred no ang mga bagay nga aton sininga pagbantayan man maguro adlaw ni aksyon na Fred tamat man kita diri sa area sang Burgos Public Market at is the reaction na Fred makitaan mo ang pila naton ka mga kauturan si Boss Wady why ato pa si kay may mga naplastar na reaction Fred sa tubang pa lang sa Burgos Public Market ang mga utan kundi na dislokar for the meantime ang mga utan aksyon na Fred ang iba niya diri ari man na pastar sa public market sa may main entrance well ang iba na may ara dayo sa may TV Ramos aksyon na Fred. Ito na lang kita sa staan naman sa aksyon na Fred no. Subong sini nga mas-amat naman gani diri at pastar ang pila naton nga mga kauturan sa sining aga sa pag-pastar sining mga isda available naman diri man sa area sa Burgos Public Market Action na Fred. Kitan sa diri Bang Rose, Balariti, ang imo diri nga paborito syempre dari na si Madam Pamangkuton ta bala man diri ang Lagaw no. Available may pagi. Madam, ang upuso-pusta, pila ning upuso-pusta? 200. Sa? 200. 200. Oh, ang pagi, subong. Pagi, 200. Pagi nyo, 200 man aksyon na Fred. Ang karaho, available man si karaho, tagpila subong? 180, 160 to 180. Ang isa diri kada mo sang available sa imo lamisa ba Rio ang bilong-bilong o kadto 250 medyo mahal ang bilong-bilong ta no? Dagko na yung mahal. Okay, basta dagko mahal. Ang balariti mo ya? Ang na 200. 200 no? Ang balariti. 200 ni siya action na Fred ang balariti. Ang ano pa tong may lapu-lapu inig ko gagmay nga pila ning init Toporte tus current action Fred mo ni ang paborito mo init luwas diriya Bangros of course no ang Bangros Bangros 200 man ya uy naglubo na ta 180 200 ang may isa pa diriya action na Fred atong Salmonite 200. 200. Oh, ang lagaw ni. Ang lagaw 350. Dagko ang 350 no kay 350. Dagko ni section na principal ano ri pagalidio. Bulaw na. Bulaw. 200 lang na. 200 action na Fred no. Ang bulaw-bulaw. Ang ibang diri aga plastar pa lang. Sa nga ila sining mga baligya action na Fred. Same lang sila no. Aming kalabanan ng plastar diri. May mga panalagko diri action na Fred. Ang ginaamat-amat naman na plastar no pero matamat pa lang basi dugay-dugay mangina available na action na Fred. So for amon nga pila ka mga sitwasyon na diri sa area sa Burgos Public Market while ga prepare no sa nga ila sini nga dugang nga mga baligya o display action na Fred.
Sa ato sini nga mga kautorang nga temprano pa nga nagbulugtaw para aktibo sila te of course pas kinanglan mo pagiti ining kape paagi sa Cantong Plus Serval. Barangay 684. Aksyon na ni Kiraw, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:28 na o anano ang pamahaw nga ginaplastar ninyo karon nga kaagahon. Ang ako niya pulo pangita sa ginawa ko magpaburgos o kon libertad man kag mga palapala basi may nagwa nga nylon shell bla. Naidlaw na kun isang nylon shell mo nga kung may ara na be sa gabi nga daan paluaron mo siya. Pagkatapos bakla mo sa luya, dahong katumbal, paitan. Tapos gisahon mo anay bla, sibuyas bombay kag kamatis gisa ka. Pagkatapos mo gisa, butangan mo sa tubig nga sustuhan nga sabaw bla. Pagkatapos ibutang mo ang kapayas ining kapayas nga hilaw-hilaw gibla gahuluwag pokid. Pahumok-kumukod mo siya. Pag anak nga daw humok na siya, dungan sa luya, iplastar mo din ang paitan mo. Pagkatapos nga nakabukal na siya, humok-humok na, ipostdak mo na yon ang nylon shell. Pagkabuka sa nylon shell, ibutang mo na yon ang dahon katumbal. Bao, porte sa pagkanamit. Ang sabaw yabla, kananamo. Pagkatapos may pinamalahan ka nga salmonite, so sa pagkanamit sang pamahaw, karon nga kaagahon. Ang ga-service mo ga kiyay gid, ga short slipot ga gwapusod, okay na, kampyon na, made na ang pamahaw mo, karon nga kaagahon. Bugtaw ron kag magluto na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na dira kay Sophia Mare Arnaiz Bidlan. Good morning. Monitor kami dia sa 62nd Infantry Battalion sa La Granjala, Carlota. Oh, sige. Tamyaw ko man kapgo nga si mga nagahimos na kay may patrol sila. O sige, halong ang patrol. Kay Warren Ortiz, good morning. Kay Imbong Campo kag Kap Bito ga Pangapina sa Mao. Kay Boy Arthur, good morning, God bless. Thank you, Gid. Kay Junalyn Ninyal Decrepito, good morning. Tamyaw ya kuno. Kay R.R. Joy kag Junior Kate Macariula, Karin Guzman, Lager Diquilla, Edgar Cepeda, Silis John Dexter, Julius Naga, Monitor Gid sa Aksyon Radio. Muning kuno sa grupo ko sa Espanya, si Brad Mating Nepales, si Baboy Kaglukoy, always ga monitor, siling ni Milko Bilyo. Sige, kay Mirko Bilyo da, good morning lang. May lang
pagpamati kay Mili Uligo Tamyaw boss nito Baba Henry Kagjuan Samora. Good morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa atong tagsagid kagkaagahon. Kay Judge Snap Diamante gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos kag Bob Rancia. Good morning. Stoto Raul Alibugas dalong galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Barino. Kay Pareremias Arroyo. Kay Ana Diaz sa Sampurok Balulan Bago. Good morning. Kay Philip Bilyisa sang Murcia. Kamusta na si Pare Kinit Pabon? Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Si Pare Erning Hurilia gabugtaw na ni. Kay Richard Cagtoto Bino sa Barangay 4. Kay Pareng Estoy Querido, kamusta? Gabuking-wuking ka na? Dilag Pamilya sa Sumag, Belmonte Pamilya sa Proc Riverside Sumag. Kay Barlon kag Lagrimas Reyes. Si classmate ko Efren Pompirada, kamusta? Si Nets Alarcon, kung kaysa nagatext siya ga, pulo pangapi siya kuno, kon amo ining oras. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Ariyan na ho, ang libre nga medical. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro. Mahimo magsulod sa PAR o kon Philippine Area of Responsibility sini nga bulan. Ay hoo. Base sa average tracks ang pag-asa ang mga bagyo magasulod diri sa aton pungsod bulan sang Agosto. Ang bagyo ang posible maglandfall sa Northern Luzon o kung magalabay sa extreme Northern Luzon. Apang ang bilog na Luzon kag pila kabahin sang Visayas ang mangin apektado sang bagyo nga mo nagapabaskog sang habagat. Napaabot nga magahuyang sa masunod nga inadlaw ang habagat bangod wala sa nakitaan nga weather disturbance. Apang ang low pressure area ang posible magluntad kag amo ang mangin rason nga nagabaskog ang habagat. Kung kaisa bisan wala sa malain nga panahon bangod sang habagat, padayon kita maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon kabagdanan man nga ang pipila ka mga lugar ginabaha na sa pila ka mga lugar didto sa Metro Manila kag iban pagid nga mga kaprobinsyahanan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning. Tamyaya sa pamilya ya, Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Carolan, Gapamati Gidsubong. Kay Marilo Beltran Caminto, good morning man. Kay GBL Lontayaw, morning. Gamonitor kami sa Himamaylan City. Kay Nida Paston, good morning. Ginatabi ako si Papa ko nga si Cesario Duran Paslon nga taga Cebu. Oh, sige. Si Milagros Morales nagamonitor sa Barangay Maaw upod kay Edgar
Morales. Kay Sirwin Hugos, good morning. Nga pamatig ikuno Morina Esconde sa Russia, Barangay Sibukawan, Isabela. Ba, si Jinky Dialagdon Arisha. Morning kuno kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Subungman, kay Jean Pidel, si Moren, Alma Uligon, Christine Manalo, Angelica Lapit, tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto halin sa Arizona, USA. Taga Arizona, USA da. Good morning lang. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagaon. Taga Gimaras, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Ang Senado kag Kamara nagpagwa na sang resolusyon nagapakig-unong sa pagtaliwan ni anay Presidente Fidel Valdez Ramos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Morning lada kay Manjo Arnijo, good morning. Tamyaw ya si Diana Villanueva kag Rodolfo Escultor. Balikan ta kamo pagkatapos ini. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw.
Lunes tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Si Manal nga saka sang COVID, amo na nga hindi kita magkumpiyansa. Dapat sa tanan nga oras nakahanda kita, lakip na pagatag instruksyon sa aton pamilya nga kung magwa hindi gid pagkalimtan dala gid face mask. Hindi pa pwede nga kakasontay na sa madamo sang tao sa mga mall, mga merkado kag iban pa. Kay wala pa siya kagwa. Sige pang lambiyong sang kagaw. Hindi lamang gani dire sa pungsod Pilipinas. Kita mong kinamatay ni Anay Presidente Fidel Valdez Ramos, may angot gapon sa COVID-19. Si Biden, Presidente sang Amerika, COVID man, igo man. So hindi kita magsalig. Kay si COVID, wala pa makagwa, padayon pa siya, bulubakasyon sa tagsa ka mga kapungsuran. Gapag gusto lang siya lagaw, bakasyon sa Amerika, balik sa Pilipinas, balik sa tanan nga mapungsod sa Asia. Porte, no? Maluyagon sa tour ini si COVID-19. Inigo kita nga ang nahalita niya hindi lang Pilipinas kundi bilog nga kalibutan. Action Radio Philippine Standard Time +4:53 na. Kay Rinaldo Pirasol, good morning, nga monitor sa Barangay Zamora sa Pontevedra. Kay Jupil at Chica Rial, good morning tamyaw ko, happy birthday sa sister ko, Charito La Chica Rial sa Italy. Ga hiwat sang iya kadlawan subong Agosto 2. Happy birthday gid kay Charito La Chica Rial dira sa Italy. Kay Jupil La Chica Rial, good morning, monitor ko no, kada adlaw gid. Tamyaw kay Marie Silin sa aning Pahanukoy. Sige, taga-aning da good morning. Dira kay Anghela Gayundato Castillo. Tamyaw ko mga pakaisa ko Gayundato family sa Himamaylan. Si Fernando Gayundato Bergi Tison sa Crossing Cambaog, Hinigaran. Kay Katibir, good morning man. May lang pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagaho. Action Radio Philippine Standard Time +4:54 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan,
ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na, pasudlon tabi, ang report naton sa Kapitolyo Special Non-Working Day, gindeklarar sa Kabankalan, subong adlaw kadungan sang Charter Day Celebration. Balita Kapitolyo. Detalye siniupod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Gindeclare sa Malacanang bilang special non-working day ang Agosto 2 sa buong adlaw para sa surad sang Kabankalan Negros Occidental bangod sa pagkahiwaton nga ika-25 nga Charter Day celebration sang syudad. Ang anunsyo ginapagwa sang Malacanang kahapon kagilayon nga ginapabalo sa lokal nga gobyerno sang syudad. Mayangos sini kuntani ang isa sang mga ginimbitar nga si Vice President Sara Duterte ang hindi makatagayon sa pagtambong sa among aktibidad sa Bailo, inisa ang mga padala na lamang sang representante. Nabaluan nga ang Kabankalan City ang ginapabaruan subong sang bag-o nga alkalde nga si Mayor Benji Miranda. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Morning da kay Chow Estrabon, kag pumuluyo sang Enclaro Binalbagan, naga-monitor man karon nga kaagahon kay Ramel Lina. Good morning kay Ramel Lina. Subong man kay Ray Flores Barayuga, morning ga-monitor sa Don Salvador Benedicto Barangay Pandanon. Kay Chopilo Espanola Jr., good morning. Tamya ko da Rita Nunez nung Nilson Ortiga ga-monitor tagda Suntri sa Hinigaran. Kay Julpa Caritatibo, good morning. Tamya pamilya Bindol kag Kulot Caritatibo. Julpa Caritatibo Dindin Okon Monteflor sang Barangay Robles La Castillana. Gapamati bang kuno. Tagsagid kaagahon. Morning sa inyo. May lang pag-monitor tagsagid kaagahon. Ari anay ho, tungdan tani makadali. Sa kinsimong dakop kadaog Karulita Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oy, pamati ka mag-intra. Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod on air man o kon Facebook.
ang madakpan nga nagapamati hatagan namon sang kupon. Kung magabutan ang numero sang inyo kupon gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio, dala ang inyo kupon para magpatiyog sang aton dakop ka daog ka rulita. Sa mga magabutan sa mga programa sa aga tubtob sa ugto. Ano ini nga mga programa? Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama Barangay 684 Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga siyudad sa Bacolod. Oy, pamati, may tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong dire sa amon Waragwagan. Ang magabutan sa mga programa sa hapon kagabi, programa This Is My Life, drama nga mensahe sang paghigugma, timbangan sang katarungan, kag puerting ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob kamo las 12 sa masunod nga adlaw nga makapadulong dire sa istasyon. Ang magabutan nga taga Banwa kag kon syudad sa Gwa sa Bacolod, para ini sa Gwa sa Bacolod, may tubtob las 5 sa masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod. Ang mga premyo gilayon makuha kag madala pauli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17. 5 kasimana ang promo nga may ara sang 2 katagdaog kada adlaw, Lunes tubtob Sabado o kon 60 sumatotal nga tagdaog. Ano ang makuha ninyo kung magpatiyog kamo sang rulita? Wala ya paslaw. Wala ya bakante. Kada patiyog mo, may dalon ka gid puli. Anong dalon mo puli? Posible kon debuinas ka cash, gift checks, appliances, cellphone, bugas, abot silingon, kada patiyog mo, may dalon ka gid. Hindi ka magsilingon ba't yung baon niya kanugon ba? Wala gid ba? Wala ya. Kada patiyog mo may igo gid siya. Pagpuli mo, gayuhom ka, may dala kagid pauli. Ang draw ang may presensya sang representante halin sa Department of Trade and Industry o kon DTI. Ari importante, nagaedad 18 pasaka ang pwede lang maka-intra sa promo. Kag isa lang ka bisis pwede makadaog ang isa ka persona sa promo. Oy, intra na, patiyog ka na rulita, wala iya sang bakante. Pagpatiyog mo, may dalon kagid pauli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi. This is Time last 5:13 na. Aber, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 10:30. Una nga bula resulta 10 kag 30. Second draw, 2:28. Ikadua nga bula resulta 2 kag 28. Third draw, 36:19. Ikatatlo nga bula resulta 36 kag 19. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita. Jackpot 44,170,777. Jackpot 44,170,777. Kombinasyon in any order: 15, 12, 33, 42, 51, 54. Resulta sang 655, 15, 12, 33, 42, 51, kag 54. Aber, saylo kita, 645 ang jackpot, 25,203,403. Jackpot, 25,203,403. Kombinasyon in any order: 17, 13, 41, 15, 26, 31, 645,
nga winning combination 17, 13, 41, 15, 26 kag 31. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kay Jimmy Makawili, good morning. O kape-kape. Kay Papa Robert Flores kag Mama Mary sa Barangay Karulan, gapamati gid. Wala gi patay-patay ang radyo ko no. Thank you gid. Kag kay Lulayan Nelly karitatibo siling ni Jimmy Makawili. Seniel Brian Baluis, good morning sa mga taga Enclaro. O taga Enclaro ko no. Binalbagan. Bangros dalag ko. Isda ko ba bangros ha? Irilinuhabla, pertik namit na. Kay Diding Alohaminto, good morning. Kay Rochelle Evangelista. Sige. Kay Rochelle Evangelista, gamonitor man, si Milka Padilla. Tamyaw ko lang si Joey Padilla, galigid. Galigid pa. Sige, morning sa inyo. May lang nga pagbonitor. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Tamyaw lang pamilya ko sa Maaw, God bless. Kay Nobe Magapan, gamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Jose Mongcal Torilla, gamonitor sa Binalbagan. Kay Dodge Dalida, morning lang. Kay Perla Dalida, kag Sinika Mahilom. Kay Mon Lisay, gamonitor di sa Hinigaran. Kay Milka Padilla, tanan ko no sa Barangay Igmayaan, Don Salvador Benedicto, morning. Kay Gabi Hipilga, morning, gamonitor ko sa San Lorenzo Home, Barangay Tangob. Taga Tangob, good morning. Kay Atia Kim Riman, subuman kay Jimmy Latido Senior, good morning. Kay Kagawad Rene Kono Honggoy, Reggie Teodoro, Jerry Dicrinido, Chari Labrador, Barangay Mailom, salamat gid. Kay Richard Malayang, gamonitor kami sa Barangay Agimit, La Carlota. Kay Ibilin Sinaon, good morning man, gamonitor ko sa Purok, Gaisano, Barangay Alihes. Gaulan na panamyaw ba? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Ari anayo, ang epektibo. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos sang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na
milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong sa Bacolod City Hall. Si Mayor Albijo nagpangabay kuno sa sanggunian panglunsod nga tagan siya sang otoridad para magnegosyar sa mga private hospital sa pagpatuman sining backship balangan ni. Aber pamatian tang report Balita City Hall. Upod kay Action Dale Salazar. Action Dale.
Mayang action friend, ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga nagpangabay na ini sa sangguniang panglungsod nga tagan siya sa otoridad nga magnegosyar sa mga pribado nga hospital sa ginadusong nga Bacolod Comprehensive Health Program o kon BACCHIPA. Ginpahayag sa alkalde kahapon nga adlaw nga nagapalayon karon ng registration kag damlag lang nagsapul sa mga private hospital kag may jutay pa nga ginaproseso. Suno kay Benitez, mangin foundation sang BACCHIP ang PhilHealth, ang bulig sang gobyerno nasyonal kag ang bulig man sang local government unit. Gayng klaro ni Benitez Action Fred nga prioridad sa karon sa pagpatuman sang sininga programa ang mga indigenta kag kun maplastar na ang sistema ini ang iga-expand sa iban nga sektora. Ginaduso ni Benitez ang no balance billing sa mga indigent nga mayara sang BACCHIPA. We had a meeting with all of the private hospitals the other day. No, may jutay pa kami nga kinalang kayuhon, but I've asked the City Council to give me already authority to negotiate sa mga private hospitals para ma-plastar na niyang BACCHIP. Nabatian na si Bacolod Mayor Albi Benitez. Life Extension Vitamin D3 makaaksyon na wala patapos ang Life Extension Vitamin D3. Aksyon, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kamustang kapi-kapi da sa mall? Daw makapadulong kita guruda basi sa masunod pa nga mga inadlaw, no? Kay daw portigid ang igo ning mga uloarthritis bala. Grabe kon mga gouting ani. Sos kon iguon ka matyago daw ang kabuhi mo ka miserable. Hindi ka man kakaon sang gusto mo. Hindi ka man kalakatusto. Porte nga balatiano. Kag porte sa pagkasakit. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Kamusta da sa kapihan? Asigurado ko si Munsing Siukon arada adlaw-adlaw, si Joel Pirido, si Jubert Carion, si Mayor Kontalagsaga kadtumada, si Bida Tumbos, si Padecano Rivera, bot kong kapit liwat da, si Lori Apurado, si Paringgisi Sindico, si Bibitan kag si Roger Aguirre. Ang minstida ya, si Boy Bala, si Dot Sullivan, si Monet Rojas, si Nelson Distrito, si Larry Benitez, si Maral, si Pareed Jackson, kag si Billy the Kid Caro, si Paul Hipis, si Jimmy Candelario, si Diok Torres. O kung kaisa gapit-hapit ba da mga utod tada, nga mga migo tadira sa kapihan. Si Abner Magallanes kung kisa gapit man. Si Nick Quadra kung kisa makita ko man nga labay-labay da kaga pulupong ko. Good morning hidlaw mo ko sa grupo ba. Sige lang amo gina kay may ginabulubatyag pa kita. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary. Ang report. Pag champion ang ginamit mo, Pag panglutang kag paglagas sa isa ka di pasayro nga boss, may mo tripping lamang suno sa kapulisan. Detalye sini upod kay Aksyon, John Diaz. Aksyon John. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Dira kay Vincent Herbolario, good morning sa tanan. Kay Elizabeth Gamalaw, morning sa tanan nga abi listener, labi na gid sa Malacca, Gamala family, sang Purok Santa Ana, Barangay 31. Sige good morning
kay Councilor Israel Salanga kuno Ariglado. Kay Art Tandoy, good morning. Tamyaw ko lang maninoy ko Tony gapamati gid tag sa kaaga. Si Baran ni Rico tamyaw ko kay aming Opsima Gingging Perez Konsing Baran halin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait La Carlota City. Kay Roger Burgos tamyaw ko Mama Winnie Giray Burgos sang Biscom Compound Binalbagan. Kay Lolita Binyas kag Paglaom Binalbagan nga always gid naga-monitor. Kay John Salazar, tamyaw ko mga pamilya Salazar sa barangay Tabo. Liog tamyaw ko kay Tatay Kohiner Salazar sa Talakdan, Kawayan. Kay Vicente Maglagi Jr., good morning man. Monitor ko dia. City Heights, tamyaw ko lang asawa ko si Perle Gomez Maglagi. Sala Castillana, Negros Occidental. Bao si Aida Aluna, no? Taga Barangay Granada. Okay, good morning sa Barangay Granada. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Aranias action dyan. Action dyan. Pingagid lamang sining 5 ka mga persona nga armado sang wala pa matubod nga mas lotang ang paglagas kagang pagpalupok sa isa ka bus sa area sang National Highway crossing Cristobal Barangay Nabini sulad sang Escalante sa Hulyo 30. Sunod diri kay Police Major Jake Barila, ang officer in charge ng Escalante City PNP. So subong wala pa sila sa may na-report o kung na-monitor action Fred ng mga persona abing nga nagapang hold up dra mismo sa area sang Escalante. Dugang padari ni Barila wala man sang record sa kapulisan makabig abing nga notorious kuntani ining nadakpan nila nga isa sa 5 ka mga suspetsado nga si Jofel Sante, 19 anyos, sang Porok Makiangayon 2, Etchery Street, Barangay Balintawak, sulad sang Escalante. Pagpagdiri ni Barila, isa ini siya ka tricycle driver kag sang ilang imbestigaran do wala man sa mga kaso nga involvado ining si Sante action na Fred. Ugaling lang kay ti ginako diri ni Sante nga siya mismo ang nagpalupok sa bus kaysa iya na recover ining kalibre .357 Magnum revolver nga mayunod sang 4 ka mga wala naglupok nga bala kag isa ka naglupok nga basira direction Fred sang isa ka kalibre .357 nga bala action Fred. Sunod pa diri kay Barila ara subong sa pagginakop sang Escalante City PNP ining si Sante kay ila na gipasakaan sang kaso nga paglapas sa lahi nga dumili sa pagupot sang illegal nga armas. Sa karon wala pa ginbolgar ni Sante kung sino tong iya nga makopdanan kay base diri sa alegasyon hindi ako no kilala action Fred kag digto gid lamang sila nagkilit anay pero nagapati diri sa Barila nga dakong posibilidad nga maabot ginang tion nga ibolgar kay gipalayag sining ni Sante kung sino ang iya nga maupod sa amo nga insidente. Sa atong tanan nga mga kaaksyon sa mga mahilig dira magigop sang mainit nga kape. O ang kaaksyon nyo, Aksyon John Diaz, o nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit? Time las 5:43. Mabalik kami pagkatapos ni. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline. Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life. Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Action Radio! Sa maulanon na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures. Action Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Titig ululan, dingge-dingge, pulo paandam sa aton mga kauturan. Kapyar ka mo subong, alas 5:30, alas 6:40 na, kadamo sang lamok. Porte ang produksyon sang lamok bangod padayon man nga nagaulan suhalong kita. Kay do gasaka na ang ginhalitan kag nagkalaigo sang dingge.
Ga pinalumba lang ang mga kagaw, may dengue, may COVID, may monkeypox, kag iban pa. Sa iban nga lugar may mga diarrhea. Hindi maintindihan ang pamalatian. Ang aton niya panugyan, halong lang kita. Kinanglan, matinlo perming palibot, hindi ka lang yan magtulog da. Kag magagad huragok, bangon, kag libuta ang sulod sang panimalay. Kay base kundira nagapundo ang mga tubig nga ginabutuhan sang lamok. Tingala kasulod balay mo kisaga, do mga helikopter ang lamok. Kag kadelikado gigayo porte ya kadelikado so halong gigita. Labi na gid kon may mga magagmay nga kabataan. Ang iba niya di mo mapunggan Madlagan na niya, mas masiot, mas nanamitan na sila, magagad pa naguay dira ba, kuidao gidanay, kay kadelikado subong nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Diri kita anay, ang pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining 36 anyos nga amay matapos konsentbihan sang mandamiento di aresto sa mga kapulisan sa Zone 7 Barangay Handumanan sa siyudad sa Bacolod. Ining na aresto ang ging kilala kay Alan Dinayuran alias Alan de Rayunan. Residente sang Bangga Tutong Uno Barangay Felisa din sunod diri kay Police Staff Sergeant Maximo Funia si Dinayuran ang ginaresto by virtue sang warrant of arrest for violations ng batasang pambansa bilang 22. Ining warrant of arrest ng gin-issue ni Judge Abraham Ayona sang MTCC Branch 7 na pitsahan April 8 of 2022. Ang ining balita ginadulong sa inyo sang D3 Bio, may power company. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon Tubacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:52 na. Pizza 2 pa lang sa bulan sang Agosto. Panumdum sa aton mga kauturan. Basta gani Agosto, gasalir na sa kuni ang panawag sa aton ni Tigkriwe, sira galing, kagiban pa ang kalabanan sa aton mga auto dula trabaho. Amo man ang rason kung isa nga gadulhog ang pila naton ka mga utod gikan didto sa mga kabukiran, sa mga kahasindahan nga wala trabaho temporaryo, nagapangita trabaho diri sa syudad kag sa mga kabanwahanan. Ang iba naton nga mga utod wala sang trabaho. Ang ila siniplano manaka-saka balay kag mangawat amo na ko nga sa tion sang Tigkiriwi gasaka ang crimes against property. Kay perte ang pagpanghold up, perting pagpangawat, gasalir na siya basta bulan sang Agosto. Gasalir kay manti pigado kaayo ang pila naton ka mga kauturan. Wala na sila iban pa nga mahimo. Duging mana ang baligyan ay isang marijuana kag shabu. Amo nang palangitan nila mas mapos kuno mo para ibakal sang kilo-kilong bugas kag sudan gata sa panimalay. Ang pagkaon kag ang ginapakaon sa kabataan ti halin sa illegal nga druga kag mga illegal nga bagay. Daw galibog ulo kos nimo. Tani extra lang jutay nga kapisan bala. Ti may isa man gani nga gapakilimoso daw hindi ka man maghatag kay dako pang lawas siya sa akon. Ti abi kadako sang lawas mo. Mapahapos ka lang, mahumlad-palad ka lang. Wala ka gid plano nga magtrabaho. Amo na kung isa ga libog na ulo ka pamangkot ko sa kauglingon ko. Ano ni sila man? Wala pamilya, ginpabayan isang pamilya nila. Nga ang angwa nila do kaayo pa sa tsura sa ibang kadlako lawas ka pakilimos na.
kukun tamaran gid. Hindi ka gid niya mag-ubra, hindi ka gid mangita bisan ano lang nga makwartahan, makilimos ka lang ba o kabudlay ho. Ang isa na nakita ko sa kadalabay ko daw sa pagkadako nga tao, ko ano man, anong natabo ni siya, wala ka gid gana magtrabaho, maumlad-palad ka lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Yan na yo, pamati ha, para sa dekalidad nga serbisyo sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita. Numero 1, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!